Ang kasuguan siyang Ginoo amo ang talaksan sang pagkabalaan kag sa pagkamatarong. Kag ang pagsupak sini o kung ang hindi pagtuman sini amo ang kasalanan, amo ang sala. Apang salamat nga ang Ginoo nagpadala sang iyang bugtong anak agud nga kita nga mga makasasala mayara mabaton nga grasya kag kaluwasan. Kabay pa ini mangin aton nga pangununa sa sini nga simana. Rang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado inyo masonson nga host sa siningaton programa ang pagtuon subong. Kag sa siningation ari ang akong duwa ka mga karaan manson na naton nga mabatian kag aton makita sa aton nga lesson review diri sa CPAC. Ang una akong ipakilala sa inyo si Sir Julius Alonsabi, originally coming from Sebastian Tiki. Diri na siya nag-eskwela, diri siya nag-graduate. Kagari sa subong diri upod naton nag-tudlo sa aton values subjects kag Bible subjects sa aton academy both junior and high school and senior department. Sir Julius, mayong adlaw sa imo. Maayong adlaw man pastor kag mayong adlaw man sa aton mga kaabyanan nga padayon kag masunson nga sunod sa aton nga programa subong nga adlaw. Thank you, Gid, Sir Julio. Sa ikadwa na akong kapakilala sa inyo, mga kauturan, isa siya sa aton mga professors diri sa School of Theology, labi na gid sa New Testament, kag mga related subjects. Original Helen siya sa Bohol, apang diri na ang iya pamilya diri sa Gatudlo, and very soon, sa sunod nga tuig, hindi na naton siya makita for several years, perhaps kay malakat na siya sa purso sang iyang long dream, mga kauturan, magkuha siya sang iyang Doctor of Philosophy, mga kauturan, perhaps major in New Testament studies. Pastor Francis Doroy, thank you for coming and accepting our invitation today. Salamat sa Ginoo, Pastor, mga kauturan, mga kaabyanan. Kag ako naman nakabig nga isa ka pribileyo nga magatuon sa pulong sa Ginoo kaupod sa inyo. Yes, thank you, Gid, to be Pastor Dr. Francis Doroy. And eventually, mga kauturan, ining aton upon nga batanon, one day, he will also be a doctor. Yeah, ari na kita sa aton leksyon 7, Law and Grace. Apang sa hindi pa, ako na pasalamatan, Pastor Franz and Pastor Jules, ining aton mga sponsors, si mag-asawang Susan and Jet Caro, ang mag-asawa Alvin and Mrs. Estrada, Arnel and Mrs. Almonte, Johan and Myla Susana, ang mga magulutod Marlene Anili and Jonathan Trino, ang mga magulutod Gina, Sheila, and Alex Fijidero, Mark and Meryl Mendoza, Pastor and Mrs. G.C. Aragon, kag Pastor and Doktora Clito Refendor. Kabay pa nga Diyos, magapakamayo sining aton mga sponsors.
Akon pangabayon dugay-dugay si Pastor Julius pagbasa sa aton sadsaran nga teksto aton na naidoko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, kami nagapasalamat Ginoo sang imo grasya kag sang imo bugay nga imo gina pasadagahay sa amon ginapangabay ang balaan nga espiritu nga magaupod sa amon sa pagtuon namon sining eleksyon sa sining nga semana. Salamat gid nga imo gintabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. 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 Sir Julio, sa aton sadyaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makit-an sa libro sang Galacia kapitulo 2 bersikulo 21 nga nagasiling. Wala ko ginapakawalay pulos ang bugay sang Dios. Kay kun ang pagtuman sa kasuguan amo ang paagi nga pakamatarungon sang Dios ang tawo, ti wala sing pulos ang kamatayon ni Kristo. Amen. Thank you, Gid Sir Julius. Kanami sa aton teksto, sadsaran nga teksto karon nga semana. Mga kauturan, mangayo kami ani dispensa sa inyo. Siguro matingala kamo nga wala kami sa studio. Ang aton ginahimo subong amo ang pinagi sa Zoom kabay pa nga inyo kami hangpon tungod kay diri sa CPAC daw hindi pa gid masaligan ang pagkumpiyansa nga magpasaga sangay o kung magpagawa-guwa mga kauturan labi na gid nga magtilipon kita sa isa ka sirado nga hulot nga may air condition. Ang virus hindi gid gyapon masaligan. So I hope you will understand us nga ari kita sa sining platform ang pinagi sa virtual naton nga pagtalakay sa aton nga leksyon. Pastor Francis and Pastor Jules, ang aton leksyon 7, Law and Grace, ang kasuguan kag ang bugay o kon ang grasya. Pastor Duroy, ang langit, may kasuguan ng langit. Yet, ina nga kasuguan, ang foundation sang government, sang Ginoo sa langit is love. Yet, gugma, pero nga ang may Lucifer nga nahitabo. Can you tell us a little background of this, Pastor Duroy? Aton hibaluan nga ang Ginoo is a God of love, and proof of that amo ang pagtuga niya sa mga angheles nga mga tinugaman kag ang tawo. So but silingon ang Ginoo is other-centered. Kag si Lucifer amo ang pinakataas no sa mga angheles sa langit. Wala pa siya sang sala, mo bitaw ang ginatawag si Lucifer. Sang una no, sa antes pa siya nahulog. Pero sang nahulog na siya, nakita ta sumala sa Ezekiel 28, nakita ta dira no nga ang kalautan nagsugod sa iya. So because of his doubt, kag ang klaro ang balang kasulatan nga nagasiling dira when you go to Isaiah 14, Ezekiel 28 nga bangod sa iya nga kaalam, bangod sa iya nga kasilaw, bangod sa iya nga himaya ang ginhatag sa Ginoo sa iya, subong nga dulot is a gift to him. Kaysa wala pa gintugas si Lucifer, wala siya mo. He was only a created. So it's really a gift that out of love and grace iya nga gin-abuse. So instead he started, he doubted, and later on started a rebellion in heaven. So because of his freedom nga kuntani gamito niya sa insakto as a response of love to God. Pero he abused his decision, his freedom, and amo na lang natabo ang great controversy between Christ and Satan. Wow, kanami Pastor, kanami isang imong gingamit nga word gift. Sa aton pa Pastor gali ang pagtuga sa aton pagkabunag sa kalibutan isa gi. Yes, exactly. Isa ka dulot. Yeah. Kay kung wala ina nga gift, wala ina nga dulot, wala si Lucifer na tuga as the number one among angels in heaven. Yes. Na kita man kung wala ang gugma, we are not here in this world. We don't exist. Kanami sinakwan. And then that gift is founded in love.
may asa na nabunag o kung na foundation is gugma. Sir Jules, anong natabo kay Lucifer? Si Pastor Dorian Siling nga gina-abuse ina ni Lucifer ina nga gift. That might be true to us if we abuse the gift that God has given us. We might be the next Lucifer. Sir Julius. Sakto ang hambal ni Pastor kay na nga ang Ginoo naghatag kag nag-grant sa aton sang full freedom, Pastor. Amo ini ang Yeah. pinaka dako nga regalo sang Ginoo. Kay kung wala sang ginatawag nga kahilwayan sa pagpili, hindi siya mangin Diyos nga ang pundasyon amo ang gugma. Kag nabasa ko diri, Pastor, sa sinulatan sa Great Controversy, page 582, ginhambal diri nga it has been Satan's purpose to overthrow the law of God. Okay? Gusto niya gid panginwalaon ini ang kasuguan, Pastor, kay bangod na kay balo siya nga ang pundasyon sang gobyerno sang Ginoo nakasandig diri sa ginatawag nga napulo kasugo. Kag kun Oo. ini panginwalaon naton mga kauturan, nagapakita ini nga kita nagsupak sa iya kag kaangay kay Lucifer ang Ginoo nakahibalo na, Pastor. Wala pa ta na tawo na ibalaan na sang Ginoo kung ano kita, ano Yeah. ang mangin pamatasan naton sa aton palabuton. Apang bangod kay gugma siya, ginpermit niya nga si Satanas mahulog. Okay? Ginpili ni Satanas nga mangin kaaway siya sang Ginoo. Hindi nga ang Ginoo amo ang nagtugat kay Satanas nga mangin kaaway siya sang Dios. So busa mangin aplikasyon man ini sa aton mga kauturan nga kung kita hindi kabalo maghimo o sa pagpili sang maayo, mangin kaangay man kita kay Satanas nga mahulog sa pagpakasala. Yes, kanami, yes. Pastor. Yeah, Pastor Doro, you have something to add. Yeah, Doc, just very quickly, Doc. Yeah, So, go ahead. ang Ginoo nagtuga ni Lucifer. Perfect. Yeah, Perfect being, sinless. correct. Si Lucifer ang naghimo ni Satanas, siya mismo. So, Okay. hindi mabasol ang Ginoo. Ang si Satanas mismo ang mabasol, kag kita mismo ang mabasol, hindi gid mabasol ang Ginoo. Yes, and that's correct. Kanami man, Pastor Doroy, kanami isa nga punto. Kanami man sang gingamit ni Pastor Julius, ang word nga abuse. Pastor Doroy nag-mention about gift, regalo. Si Pastor Julius naghatag punto about gina-abuse ni Satanas. Amo bala na kung kaisa. Ini bala mag-gift nga ginatag sa aton. Why ta naggasto sina, why ta nagbakal sina libre nga ginatag sa aton. Kung kaisa, we don't care kung ano ina ang may tabo. Labi na gid kung di naton gina-value, why naton ginatagaan sing pagkadako ina nga gift. So, si Satanas dito sa langit, he did not value. Kagda wala siya nagpasalamat siya nga gift. Sa bagay nga iya ginabuso, ang iyang pag-abuso, he wanted to go even beyond. Sobra pa sang naghatag sa gift sa iya. Okay. Ini mga kauturan ang background siningaton pagtuon karon. Akon nga naisublion nga ini amo ang laygay, amo ang pamilin-bilin ni Moses, kayang libro sang Deuteronomio. Pamilin-bilin ni Moses sa mga uling tubo nga manugsulod na sa Kanaan. Okay? So wala pa sila katabok sa Jordan, amo ni ang pamilin-bilin ni Moses. So sa aton nga semana, subong nga semana nga leksyon, si Moses nag-review sa mga katawan sa mga Israelinon nga amo ni ang naitabo dito sa langit. That despite God's government is founded in love, may nagwa nga Lucifer. Now sa aton nga Monday nga leksyon, law in Deuteronomy. Pastor Duroy,
mabasa naton gyapon ang napulo ka sugo sa Deuteronomy. That's why ang libro sang Deuteronomy ginatawag ikadwa nga sugo, the second law. Ano ni pastor ang iyang background sini? Okay, thank you, Doc. Many ways siguro may damo nga mga sabat sina, pero principally what comes to my mind is bangon nga diri makita nato ang second repetition of the Ten Commandments. Yes. Sulit gid sang Ni Ginoo Moses. through Moses. Moses. Oh, okay. Yeah. So kag ang especially sa fourth commandment ginapakita gid dira sa wali ni Moses no nga sa pagliwat niya sa iyang final instruction sa mga generation nga magsulod na sa promised land nga ang ina nga law is really a token of God's grace to them. Kag bangod nga sila nakabaton sina nga mga bugay nga gifts sang Ginoo, dapat nga ina nga bugay, dapat hindi lang sila ang Take advantage. mag-benefit. Yeah. Hindi lang sila mag-benefit. Kag ina nga bugay dapat ihatag man nila sa iban. So even those are not Israel Jews, they can also enjoy the blessing, the blessing in the form of strangers. Yeah, kaya amo na sang ligad nga si mana ang atong leksyon is strangers within our gate nga isa sa mga dapat nga buhaton sa mga Israelinon nga kinahanglan nami sila sa mga strangers, manami sila mag-deal sa mga dumuluong kay they had been slaves or strangers in Egypt. Yes. And that's it. Okay. Sir Jules, nga agid nga gina-emphasize gid ni Moses ang kasuguan. Tani masilang tani siya, okay, sulod na kamo sa Kanaan, libre na kamo pag gusto na kamo dito. Why still Moses emphasize the obedience of the law? Do you have any idea? Thank you, Pastor. Ang pagkamatutom naton sa pagsunod sa kasuguan sang Ginoo, gina-emphasize ni Moses diri mga kauturan nga ini siya magadulong sa aton sang pagpakamaayo. Mabaton naton ang pagpakamaayo sang Ginoo. Kag iya man ginahambal ini sa mga bag-ong henerasyon nga magasulod dito sa Kanaan, Pastor, bangod kay indi niya luyag matabo ang natabo sa ila mga ginikanan kang una. Amen. Amen. Nice. Kung sa diin, nadula lang si Moses ang pila ka adlaw sa pagkuha sang napulo kasugo mga kauturan, naghimo sila sang ila yang Diyos-Diyosan kag ila ini ginsimba. Kag bangod sina, nagdulong ini sang kamatayon sang curse sa Israel. Gani sa aton man no, luyag sang Ginoo nga kung luyag kita magbaton kita sang pagpakamaayo halin sa Ginoo, simbahon naton ang Ginoo kag tumano naton ang iya napulo kasugo hagod nga indi kita makabaton sa ginatawag nga kalalatan. Yes. Yeah. And that's correct. Isa pa gid before nga ako nihatag kay Pastor Franz, ang punto ni Moses nga iya ginigina balik-balik nga daw konsilonggo pa daw muha bala daw sige ka na balik-balik no na kay gusto giniya nga ang mga katawan sa Ginoo nga magasulod na sa kanan will be different from the rest of the people. That's why ang napulo kasugo, ang first part is about our love to God, nga isa lang aton Dios, whereas siya mga Diyos ang iban nga mga nasyon kadamo. Kagti isang ligad nga leksyon naton, nagsiling man siya nga inyo Diyos. Ang inyo nga Diyos, there is a position nga kita aton sa Diyos. Kung aton sa Diyos, mga kauturan, kanami, no, imo asawa, hindi asawa sang iban, kundi imo asawa. So ikaw ang kapanag-iya sa iya. Amo man na ang Dios, kita ang kapanag-iya sa iya. Kag aton siya higugmaon labaw sa nga tanan, and then others ang aton fellow, ang aton neighbors as we love ourselves.
Yes, any more insight, Pastor Duroy? Yeah, sa Deuteronomy, ang pagsulit ni Moises sa Ten Commandments is given special emphasis. Gani kung Yeah. basahon nato ang verse 6, nagasilingit ang Ginoo. No, I am the Lord your God who brought you out of the land of Egypt. But silingon ang Ginoo ang naghatag sa ila sang kahilwayan as the liberator and the rescuer, nga naghatag sa ila sang freedom, nga sa ilang kaugalingon hindi gid sila makapalagyo sa Egypt. Why gid Yeah. chansa? Impossible gid. Yeah. So the Lord with mighty hands. Gani ang description pa gani like an eagle, no? Yeah, and that's Grabe ang and then with mighty signs and wonders. Ang 10 plagues makalilis ang terribly ang ginhimo sa Ginoo. Ang ang pihak sa dagat sang mapula, ang Red Sea, grabe. Ang miracles. So therefore, ang pagsunod nila sa kasuguan sa Ginoo is a response of love to keep them in the sight of God. Hindi sila magpalayo. So in a way, Yeah. you will not flirt. For example, Yeah. nga ang asawa o maasawa na siya, na siya bana, kung higugma niya iyang bana, hindi na siya mag-flirt sa ibang nga lalaki. Yes. So amo man ang bana no both sides because of the love or our commitment of love. Yeah. Kag ang sa pagid, Pastor, nga aton makwadre nga ang aton pagtuman sang kasuguan, na-emphasize na siligyan nga si Mana, sinimana sa aton leksyon, is for our good. Yes. Para gid sa aton kayuhan. It is not for the good of God. Kaya ang Diyos siya, bisan wala kita, Diyos lang nasa gihapon. Pero ang tao without God is nothing. Wala kita. So, amo na nga, gina-emphasize gina ni Moses, nga kung wala ang Diyos sa inyo, wala gid kamo. Gani higugmaon niyo siya. Waay man niya sa Ginoo man, pero still ang Ginoo nagahatag sa inyo sang gugma, nagatatap sa inyo nga bisan kamo batinggilan, nagatatap gyapon ang Ginoo sa inyo. Not for the good of God, but for the good of you people of God. And that's correct. Yeah, any more ideas, Sir Julius? Naga-emphasize ni makuturan no hambal ni Pastor Duroy gani kay na nga wala kita sarang nga mahimo sa aton kaugalingon kaangay sa mga Israelita kag bangod lamang sa bugay sang Ginoo nga sila naluwas salin dito sa Ehipto. Amo man sa aton mga kauturan bangod lamang sa bugay sang Ginoo nga naluwas kita. Busa ang gusto sang Ginoo kay naluwas kita kag ang gugma naton nagapakita nga kita magatuman sa pagsunod sa iya mga palatukuran. Yes. Okay. Thank you, good Sir Jules. Hari kita, Pastor, sa Tuesday ng election, Lito Black. Ano ni Pastor ang Lito Black? What is this all about? Actually, ano na siya, ang li is preposition in Hebrew. Okay. And then ang tov is good. That can be an adjective, and then lak Yes. you, second person plural. So pero dire second person singular ang ang gingamit, meaning even in English klaro naton anay for your good. Kag it's amazing nga ini nga phrase for your good nga bisan ginhambal sa Ginoo sa kabilugan nga pungsod sa mga Hudiyo sa iyang katawhan, but ang gigamit niya nga you is singular. Kay ang ano abi Pastor sa English daw, bisan gani sa English may second person singular. Ang you bala, di ba, verb I, first you, second person. Pwede na siya singular. In plural, pwede po na second person plural. You plural. In the Hebrew the same. Pero ang gingamit sa Ginoo paghambal niya sa kabilugan ng mga Hudiyo nga manunubli na magpanubli na sa duta sang saad, hindi ang plural, pero individual. So ang punto dira is ang paghatag sang Ginoo sang kahulugan o kon pagkadako sa tagsa-tagsa faithfulness sa iyang katawhan. Subong man sa aton bisan ang Ginoo may iglesia, kabilugan na siya, pero ang ginhandom sa Ginoo nga sa tagsa-tagsa sa aton mangin matuod. Amen. Amen. Yes, kanami Pastor no. Mga kauturan hang Lito Black. Okay. Sa Hebrew
meaning for your good. Mm. Okay? Para sa aton kayuhan. Yes. Kaga gin-emphasize ni Pastor Dory kanami, nga even though as a whole, nasyon sila nga katawan sa Ginoo, yet God is dealing with us individually. Yes. Okay. Na ti ini ang Lito Black nga ginrender diri sa aton leksyon is singular. Kay ang you sa English can be plural, can be singular as well. Yes. Okay. So, singular on the idea that God is so concerned with us individually. God is concerned with us as a nation, as a church. Yes. Pero mga kauturan, atong dumdumon nga imo ulo, imo kulo, imo bakero. Oh. And that's it. Amo ginaang kanami isang idiom sang mga Ilonggo. God is concerned Correct. of our family. Okay, family ang atong ginikanan, aton kabataan, aton nga kaapuhan. Yes, kanami sina nga we will be saved as a whole. But yet mga kauturan, atong dumdumo, ako nang iban niya nga members ng family, hindi gusto maluwas. As long siling sa Ginoo, ikaw ya gusto gid ko maluwas ka. And that's correct. That's here is it. This is for your personal good. This is good for everybody. But in a special way, this is for you personally. Yes, Sir Jules. Ang madugang ko siguro, Pastor, under diri sa aton nga Tuesday, amo balang ginmention diri nga ang Ginoo sa daan nga katipan, ang Dios nga hindi mahigugmaon or harsh siya nga klase sang Dios. While i-compare naton sa bag-ong testamento nga ang Ginoo hindi siya kaangay sang daan nga katipan Yeah. kay ara da may gugmaon siya. Pero siling gani ni Pastor Dure kay na no nga ang Ginoo nato niya kaangay siya sang una tubtob subong kag tubtob sa palabuton. Wala siya sang pagbag-o makuturan na sulat ina sa Hebreo 13:8. Kag kun aton man lang makita mga kauturan no, kung sa daan nga katipan, makitaan man naton dito ang paggiya sang Ginoo kag ang gugma sang Ginoo kay nga nagambal dira. God is merciful and gracious, slow to anger and abounding in steadfast love in Psalms 103 verse 8 to 10. Kag nakita naton ang ways ang judgment sa Ginoo sa mga tawo nga wala nagtuman sa iya kasuguan, amo tong ginhulugan sa mga kalalatan. Amo man makauturan makita naton sa bag-ong katipan. I-consider naton ang case ni Ananias kag ni Sapira nga lagi-lagi makuturan napatay bangod kay wala nagtuman sa kasuguan. So we can see here nga ang Biblia nagasilinggid mga kauturan nga ang gugma sang Ginoo kag ang paghukom sang Ginoo pareho nga ginaplikar sa Old kag sa New Testament. Amen. Yes. Kadamo pagitani mga kauturan sang amon nga ipakigambit sa inyo apang way nakita sa dako nga panahon. Ari kita sa aton nga Wednesday, slave in Egypt. Sir Jules, ikaw ako nunahon. Anong ideya diri sa aton nga Wednesday nga election? Ang ini makutura no, as a highlight sang aton nga subong nga semana, nagapakita ini makuturan kung paano kita ginluwas ang Ginoo kaangay sa mga Israel pagguwa dito sa Ehipto. Yes. Kung ano ang gintugas sang Dios para sa ila. Okay? Gipakita sang Ginoo ang iya gahom pamaagi sa mga mirakulo, ang pagpagwa sa ila dito sa pag-slave sa ila sang Ehipto, kag ini siya nagasimbolo sang kaluwasan pamaagi kay Ginoong Hesukristo makuturan. Busa ang Ginoo luyag niya nga kita man dumdumon naton kaangay sa mga Israelita nga iya kita ginluwas kag bilidhon ang tagsa-tagsa naton ka mga kalag sa iya atubangan. Yes, kanami Sir Jules. Pastor Francis, ang ako nakita diri ang pagpagwa sang Ginoo sang mga Israelino halin sa Ehipto is grace in action. Amen. Ang bugay nga
aksyon nga anong aksyon sa Ilonggo nagagiyo. Yes. Why? Nga ginatawag ni siya o kung makonsider nato ni nga grace in action ang pagpagwa sa mga Israelinon halin sa Ehipto. Yes. Pastor Franz. Yeah. Exactly. So that's why Doc, mga kauturan, ang isa ka emphasis diri sa, for example, diri sa Deuteronomy 5 verse like verse 15, 5 verse 15, nga ang Ginoo siya ang liberator. Siya ang liberator. Kag ginhambal niya sila ginluwas. Kag pagkatapos na nagsiling din ang Ginoo bangon nga ginluwas sila, ginhigugma sila sa Ginoo. They will keep the Sabbath. Agod nga hindi sila magpalagyo in that loving relation. Hindi sila madala dito sa kalibutan. So in the same way to us, the Lord is our liberator. You know, even today, there are many things in this world that can easily enslave us. Bisa na nga tong work. Diba? Mga tayo kita workaholic. Damo mga tao nga naguba na ang ilang health. Bangod sa muna nga kinahanglan man nga we have to put a balance in everything. Kanami mga kauturan. Pastor Duroy and Pastor Jules, hindi ayhan nga may utang nga kabalaslan ang mga Israelinon sa Ginoo. That's why God emphasized to them nga dumdumon nyo na may utang ka mo sa akon. Pwede naton ina mahambal o pwede naton ina ma-emphasize o kung hindi manami. What do you think, Pastor? Okay, so by the way, kaya ang Ginoo mong nagpagwa sila mo nga kung wala ang Ginoo, wala sila ma-rescue by themselves. They cannot save themselves. So therefore, may utang nga kabalaslan. Is that a correct proposition or correct statement? My view, Pastor, siguro, but my view is more on mercy and grace. Yeah. Kasi magaan abi, Pastor, pag ingon nga bangod sa gugma, magaan ang gugma mo. Pero kung may nga utang, bayad ka daw, mapilitan ka. And that's correct, no? Wala kay kung may utang ka nga kabalaslan, whether you like it or not, ibayad gini mo. But in this case of God, it's just love lang gid siya, gugma lang gid siya. Nga gamiton na pinagi sa gugma. Yes, Sir Joel, sa imong idea before we'll go sa atong Thursday election. Ako na mahambal sa makauturan no nga ang Ginoo wala yan nagapilit sa aton nga tumanon ang kasuguan. Kita nagatipig sang kasuguan bangod kay iya na kita ginigugma, ginluwas na niya kita bangod sina kita madali kag malipayon nga nagasunod sa iya. So therefore, Sir Joel, hindi utang nga kabalaslan. Ang atong ginahimo is out of love. Hindi nga may bilarang kita, kundi gugma nato niya ang pagserbisyo kag ang pag-alagad sa Ginoo. Yes, not your own righteousness. Central to Christian religion is ining idea, Pastor, nga justification by faith. Madalom-dalom ini sa mga bago pa lang gid nga mga nagalagad sa Ginoo. Ano ni Pastor ang buot silingon, not for your righteousness or not because of your righteousness. That might be another way of rendering it. Kay basi bala magsala ang mga Israelinohon nga magsulod sila nga bangod sila gid ang favorite sa Ginoo. Kasi natural na siya mo nga kami ang favorite amo na nga pamatyo na sila sa Ginoo. Pero ging klaro diri sa Ginoo sa Deuteronomy 9, makita ta na 1 to 6 sila sa Ginoo. Hindi na mo na. Hindi na mo. Sa tuod lang mga batinggilan ka mo. So and then siling pa sa Ginoo. So in other words, pareho lang no amo na bala. So pero lang kamo sa ila. And then hindi nga sila ang pinaka the best, no? Sila ang pinakagamay. Sila ang pinakamaluya. But because of God's love to them, because of the promises na ginhatag sang Ginoo sa mga kay Abraham, Isaac, Jacob, sa mga patriarchs, God bangod sa kalautan sa mga katawhan dito.
dito. Mm. So God has no favorite. Yeah. So amo na nga grace gud hindi gid sa ilang pagkamatarong. The same is Yeah. true sa aton subong mga kauturan. Ang Oo. ginahambal ni Dr. Mado nga justification, by faith nga kita pagamatarungon lang paagi sa bugay sang Ginoo. Yes. Kag kung pagamatarungon kita, ginapakabalaan kita. Amo nang justification Just, sanctification. yeah. Kanami mga kauturan, it is not tungod nga sino kita naluwas kita tungod kay manami gid kita tungod kay special gid ang aton nga rasa, Correct. mga gwapo kita, kwartahan kita, powerful kita, maluwas kita, no. At the foot of the cross everybody is Yes. equal. The same ang mga tao dito sa Kanaan nga dito daan duna dito amo lamang gyapon nga udiyo. Sa bagay gani ang mga udiyo, grabe gid kabatinggilan. But because of God's grace. Oh. Yes. Amo na ang ginipasayd ni Moses, mga batanon, masulod na kamo ha. Hindi tungod sa inyo nga mga nahimo kundi sa kaluoy lang gid sa Ginoo. Correct. And another thing, God has made a promise to your sa inyo mga ginikanan, and God is a God that does not change. He would fulfill His promises. Sir Julius. Klaro to Pastor Gid ang hambal ninyo kay na nga ang aton niya mga kauturan gindeklara lang kita sang Ginoo ya nga matarong pamaagi ya sa aton nga pagtuo busa hindi kita mangin mabugalon sa aton kaugalingon kag pasalamatan naton ng Ginoo nga sa piyak sang aton pagkamasasala pagka patinggilan naton ang Ginoo maayo kag ginagamit gyapon niya kita. Yes, and that's correct. Mga kauturan, wala na kami panahon. Wala na kita panahon. Ang punto lang mga kauturan, before I'll give Pastor Duroy sa iyang last word and then eventually kay Sir Julius, nga kita mga kauturan, wala gid kita sa mahimo. Ang Ginoo lang gid kabubuton, ang Ginoo lang gid kaluoy ang naghatag sa aton subong nga na-sustainer naton ang aton nga pag-alagad sa Ginoo. Yes, Pastor Duroy. Ako lang mahambal nga amazing sa atong election mga kauturan, no, is that from the perspective of Deuteronomy, ang bugay amo ina ang kasuguan, kag ang kasuguan amo ina ang bugay. So ang bugay sang Ginoo ang ginhimo niya gani sa New Testament kung dugangan naton before the foundation of the world. So wala pa kita matawo. Ato na, so di na nato madugangan. Bisan na ta kay paagi na dito sa cross sa Ginoo. So ang punto dira is that ang law is the token, daw marka siya bala nga naghimo sang bugay nga makita. Yeah. So it will make it concrete and visible. So we keep the law because we are in a love relationship. Hindi igod nga maluwas kita kag mapadayon ina nga kaluwasan. Kag therefore ang law mga kauturan like the Sabbath is not legalism nga ginasiling sa iban, malayo ina. Nothing is parted from the truth. In fact, the Sabbath, the fourth commandment, is a symbol every week of our salvation and rest in Christ. Yes. Yes, Sir Julius. Kanami gid sang okay, go ahead, sir. Nagsugod mga kauturan ng leksyon naton sa pag-rebuild ni Satanas sa langit na nungod sa kasuguan sa Ginoo kag sa pag-question sa gugma sang Dios sa iya pagbulutan. Subong man mga kauturan dako man nga pagpahanumdom ina sa aton subong nga panahon. Nga sa katapusan nga manginadlaw ang pakig-away sang yawa magapabilin tubtub sa iya mga kaanakan sang Dios. Busa nagasiling dira sa bugna nga yari karon ang mga anak sang Dios nga nagatipig sang kasuguan sang Ginoo kag may pagtuo ni Ginoong Hesukristo. Busa magpabilin ini sa aton tagsa ka mga pangunahuna. Amen. Amen. Praise Well God. said, Sir Julius. Pastor Duroy, well stated. Mga utod, ang atong dumdumon nga ang kasuguan hindi na para sa iban, para sa aton kayuhan. Kag aton dumdumon nga masiling kita kabudlay tumanon sang kasuguan, no. Ang grasya sang Ginoo among magahimuno sa aton. Ang aton lang gid is the love naton sa Ginoo. Sa tapos kita maggugma sa Ginoo, ang Ginoo na bahala sa aton. Katulad sa mga Israelinon,
we will be able to cross our Jordan. And one day, dito na kita magapuyo sa dutang saad ang bagong kanaan, nga mo ang bagong langit kag bagong duta. Amen. Yes, Pastor Doroy, can you please close our study with a prayer? Amay namon nga langit no, nagapasalamat kami sa imong dako ang gugma sa amon nga amon na nakuhaan sang leksyon sa kabuhi kag eksperyensya kag history sa mga Israelinon sa unang mga panag-on. Ginoo, buligi kami nga magapadayon sa pagpabilin sa kaluwasan kag gugma diha kay Kristo Jesus. Kag Ginoo, kabay pa nga kami imong nga tipigan, magapadayon kami paagi sa mga bugay kag sa imong pagkari kami tanan masapuan nga matutom kag takos nga min kaupod sa imo sa imong langit nun nga pulian. Salamat sa pagsabat sa pangamuyo, pakamayuha mga kauturan, among mga abyan naga subaybay kay nagapadayon sa pagsuporta sini nga programa Ginoo, pakamayuha sila kag luwas sa kami tanan Ginoo sa ngalan ug ni Jesus. Amen.